Nagnubo sang 45% ang kaso sang dengue sa Western Visayas sa nagligad nga tuig 2023 sanding naman sa report ng Department of Health DOH-6. Base sa datos ng DOH-6, nakalista ang rehiyon sang 8,517 ka kaso sa bilog nga tuig, mas manubos ang 45% kung ikumpara sa nagligad nga tuig sa diin nakabalag ang ahensya sang masobra 15,000 ka kaso. Probinsya sang Aklan naman ang nagapanguna sa may pinakamataas nga kaso nga na-record sa Western Visayas kung sa diin nagdangat sa 1,228 ang kaso sang dengue nga na-record. Samtang 30 naman ang narista napatay bangod sa dengue sa rehiyon. Report nagikan sa Iloilo Provincial Capital inis ka K5 News para sa kampiyon sa serbisyo publiko kag kalingawan sa kampiyon ni estasyon K5 News FM. This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.